Formal ng ginkasuhan ng MSWDO sa Makatuaklan sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa ginapasunay Anomaliya ang implementasyon sang Social Amelioration Program. Isa sa mayor nga akusasyon ka Evelyn Yero nga pila sa mga benepisaryo na tagaan sang ayuda nga wala ma-verify sang barangay officials. Magluwas sa graft, ginkasuhan pagini sang kaso administratibo. Nadugang sa listahan sa mga nakasuhan nga Punong Barangay si Joserel Pakulanang sang Karulan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Formal na ini nga ginkasuhan sang graft sa Kabangkalan City Prosecutor's Office ang CIDG. Base sa reklamo, ginbuhina ni Kap sang 2,000 pesos ang 6,000 pesos nga ayuda ang pila sini ka mga benepisaryo. Isa naman kalibong nga ginbuhinan ang tani 6,000 ayuda ang ginapangatubang nga reklamo ni Punong Barangay Alejandro Labid, Subo Mananday, Barangay Kagawad, Ryan Aspero, kag Lorena Molina, sang Punta Buri, Ahoy, Iloilo sa duha ka benepisaryo sang SAP. Dugang pa nga may pila nga nalakip sa lista nga hindi kwalipikado. Napasakan ang kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act batok sa 3 ka opisyal sang barangay. 7 ka persona kalakip si Barangay Kagawad Arancillo sang poblasyon Ilaya Dumaraw Capiz ang gindakop matapos nga wala nakasuksok sang facemask sa ila pagsulod sa Teodoro Arcenas Trade Center sa syudad sang Ruhas. Gilayon sila nga gindala sang otoridad para sa nagakaigong investigasyon kag ipahanumdom kung ano kaimportante ang pagsunod sa mga pagsulundan nga ginapatuman sa General Community Quarantine.